Balita Nasyonal, isyu naton karon nga aga sa naman kalkalde patay sa Libungan, Cotabato kag driver sini matapos ginlutang Lunes ang aga sa barangay Kabayuran. Nakaangkon sang madamo nga igo sa lawas si Mayor Christopher Cuan, 46 anyos, kag driver sini nga si Edwin Navarro Ihao, 36 anyos, nga amo ang gintunaan sang ila kamatayon. Suno sa kapulisan sang Cotabato, nagbisita ang mga biktima sa Bulangan nga ginakaayo pa sa nag-abot ang 4 ka armado sakay sa blue nga SUV kagin palukpan ang 2 gamit sang matag-as kalibre sang armas lutang. Dugang pa, nakabaton sa impormasyon ng otoridad nga ginsundan sa mga sospetsado ang salakyan sang alkalde kag pag-abot sa lugar didto kagin lutang. Are ang balita. Natukiban nga si Cuan, isa ka narkolist ni Presidente Rodrigo Duterte. Ara sa listahan sang presidente angot sa druga. Kag ikadwa na ini nga pagtinguha sa iya kabuhi. Una, nakaluwa sa pagpanglutang sa tuig Enero 8 tuig 2019 sa sulod sang bag-o lamang gintukod nga town hall. Ikadwa na ini, kag gintunaan sang iya sini kamatayon. Ining mga balita nga kung ara ikaw sa listahan, labi na gid listahan sa druga, makatalagam ang imo kabuhi. Pila na ka mga ara sa listahan sang presidente ang nagkalatumba. Pila dire sa syudad sa Bacolod. Pipila man sa iban nga mga kaprobinsyahanan. Ang pamangkot amo ni, matuod bala nga may death squad? Matuod bala nga kung ara ka sa listahan, hindi man subong buwas damlag, wala sang kasiguruhan ang imo kabuhi. Amo ini ang palamangkutanon sang pila naton kasektor sang sosyudad. Bangod sining asod-asod nga pagmanay sa pila ka mga ara sa listahan sang presidente may angot sa illegal nga druga. Makatalaga mini. Kay kun ara ikaw sa listahan, mabudlay na ang magpasundayag pa. Di mabudlay ang magtrabaho kung ikaw isa ka opisyal sang local government unit, kinahanglanon mo nga maglibot sa imo sini syudad o banwa man. Kung ikaw isa ka mataas ka opisyal sang isa ka probinsya, kinahanglan mo nga maglibot sa imo probinsya. Apang mabutang sa kadelikado ang imo kabuhi. Kung ara ikaw sa listahan, may angot sa illegal nga druga. Amo inaanga kung ara ka sa listahan, kag wala pa makler ang imo ngalan, kuidahogid. Extra nga paghalong kay base kamo ang masunod. Delikado iniya. Kay manti ipila ka lang ang imo sini kamatayon mahulog sa nevermind. Bangod ara ka sa listahan sang druga. Ambot silingon daw, naisip ka na. Kung ara ka sa listahan, daw ara ka naman sa bi sang imo sini nga kamatayon. Kaya man wala sigurado, hindi man subong buwas damlag. Labuton kagid sang pila sini ka mga armado nga mga personalidad. Bangod kay ang ngalan mo ara nagabarakang sa listahan sang illegal nga druga. So mas temprano, mas maayo, kuidaho, bulag ka na sa imo sini angot sa druga. Buwas damlag, base pa man lang nga mapanas ang ngalan mo sa listahan sang presidente kag mangin malawig-lawig pa ang kabuhi mo. Nga daw wala kagabalikid, wala kag tuo, samtang nagalibot ka sa imo sinibanwak o kasyudaran. Remember, ang nagkalatabo sa Iloilo, remember, ang nagkalatabo diri sa Bacolod. Ining pinanumba, pila ka mga kilala nga mga personalidad ginangotanan sa druga. So, extra nga paghalong kon sa banta mo ara ka sa listahan, aber subong pa lang, kakasana, sakaan na dito ang Malacañang kag iisplikar nga wala ikaw sang kaangtanan sa illegal nga druga.
para blang nga daw medyo makapulupahuway ka man sa pag-andam, ulo aligmat, nga daw hindi ka matulugan adlaw kagabi, bangod ara ka sa listahan. Do ka paabot ikaw, nga sining madamo na, nga mga opisyal nga naglatumba, basi ikaw ang madason. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:08 na morning na sa bilog nga dakmanwa sang Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental, matugnaw nga kaagahon. Porte do irkon mo, porte kabugnaw sang huyop sang hangin. Amo na ni ang siling sang Pag-asa extra nga paggalong, bangod nagakatunaw na ang mga yilo sa iban nga kapungsuran kagang huyop sang hangin. Kon didto ayon sa aton pungsod ang iya dupoy-dupoy, mabatyagan mo ang puwerte sa pagkatugnaw sa hangin. Ekstra nga pagalong, bangod, dala sining matugnaw nga hangin ang pamalatian. Ubo, tragkaso, hilanat, kag iban pa. Delikado kay man may angot pa sa COVID-19. So halong gid, sining matugnaw nga kagahon kag padayon nga pagtupa sang ulan, posible hindi pagpaubuga ang kabataan sa mga lunangon, kalog it iban pa, bangod delikado sa leptospirosis. Sa sini nga mga tinion, ang aton patrol nagapatugnaw man, galibot man sila sa pila ka mga dalanon sang syudad sa Bacolod. Wala kabilinggan nga perti katugnaw, ara bisan paano sakay sa patrol, karon nga nagaman sa aton patrol, makita nyo gani ina siya, gwapa, it dalaga. Wala na iban, si Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, good morning. Matugnaw kon cold morning sa aton siniwang Aksyon Fred, no? Basta bulan sang Enero, ya. Nagakurog-kurog kita ni Aksyon Fred. Dugang pa sa mga pag-ulan nga dala subong umpisa Enero 1. Do wala na lang Aksyon Fred, no? Untat ang paghibi sang langit. Gulugagmay nga mga talithilang, pero ti kung tanawon mo, bilog nga adlaw. That's why nga ti ang aton siniwang Aksyon, especially dito sa Northern Negros, nagaulo-uligmat lang yapon Aksyon Fred. Kaya ti kabudlay basi mamuuka naman sila sang tulog, kag pagbugtaw liwat Aksyon Fred, tupad na nilaya ang tubig baha. Kaya ti do subong do hindi na Aksyon Fred ma-enchendihan, no? Nga kung duwi-dugay magbaha, duwi-dugay sikilang pag-ulan. Kag ti amo man ni Aksyon Fred ang tiyempo kung diin do kasunlog man barakis kay ko ano bisan ano kahalong, pero ang huyop gani sang hangin matugnaw, kag ti medyo kapoy ka dira long imo immune system, ti ara gina si ubo kag sipon Aksyon Fred. That's why nga halong-halong gid kita kay basi mapasibangdan nga may COVID-19 ka, kay ti kabalo naman kita nga amo na sige hapon ang sintomas Aksyon Fred sang pandemic, kay ti tubtob karon. May ara pa Aksyon Fred sa mga paginananon, pag sinapol, sang pagbaklanay Aksyon Fred sang vaccine, sang nagligad to, ang ginaistoryahan kung paano Aksyon Fred malikawan ang COVID-19, subong niya kung paano naman Aksyon Fred makabakal abi ang aton sininga mga LGUs, paano nila paigoon ang ila sininga budget Aksyon Fred para ibakal sang vaccine. Kay kagapon sa National Aksyon Fred, no, pakita ang mga syudad nga may AstraZeneca COVID-19 vaccine deals. Amo ni Aksyon Fred ang Baguio City, Caloocan City, Makati City, Mandaluyong City, Manila, Navotas, Pasig, Quezon, San Juan, Valenzuela, Vigan City, kag Iloilo City Aksyon Fred. So far, amo pa lang ina ang may mga vaccine deals Aksyon Fred diri sa bugos nga Pilipinas. Pero ti kabalo naman kita nga limitado man Aksyon Fred ang supply man, kay hindi lang pungsod Pilipinas ang ginaplayan man Aksyon Fred sang AstraZeneca nga COVID-19. Actually din, Aksyon Fred, medyo ang aton isik-isik lang, kaya ang 80% sini binakal na sa mga manggaranon nga pungsod.
insakto ginaction Fred kay ti nagligad to gani wala pa niya confirmatory or wala pa natapos ang trial sang AstraZeneca, wala pa nila nalambot ang 90% plus ang efficacy rate nga ginatawag action Fred. May mga naghatag na yadaan sang kwarta. Ang iba naghatag na sang kwarta, ang Pilipinas nagapangutang pa action Fred, nagadil pa kundi sila mangutang nga ibakal action Fred sa vaccine. Pero ang PSG natuslukan na. Oh, amon action Fred, paano naman di inihalin o kung ano ning gingamit nila sa pagbakuna sa mga PSG. Tapos pila to sila daan action Fred kay because of that action Fred, damo na nagapati nga may mga prominente na nga tao diri sa Pilipinas ang nakabato na action Fred sang vaccine kag ginahipsa na lang kag do mambal sila unahon ang pigado, unahon ang wala sang may ikasarang, unahon ang mga katigulangan, ang may mga masakit na daan do wala gid nagtupa. Bangod nga ti kung tanawon mo nauna ng PSG kag ang rason nila action Fred para maprotektahan ang presidente. Wala man na question nga protektahan ang presidente. Pero naglambot pala sa point nga ila man mismo nga luad, sila man mismo action Fred ang nagkaon man. That's why nga tikong hindi mo gid manigar nga questionon sang mga pumuluyo ang mga tikang man sang gobyerno action Fred. Ilabi na nga ibandaan kumbaga action Fred, hatong hambal mo, witi-witi na lang din nga doses sa aton. How much more nga, amo na witi-witi na, jutay na lang kumbaga ang supply, but silingon, do mga sulusubra na lang di aton action Fred, kag paano tungaon sang bugos nga Pilipinas. Hindi lang sang bugos nga Pilipinas, kiti damo man sa mga magagmay man nga pungsod kaangay sa aton, nga nagapangita pa man abi sang budget, para ibakal sang COVID-19 vaccine action Fred. Pero sige lang, hulton tana, kay kagapon action Fred, ginpangabay na sang AstraZeneca iya, nga company nga magperma na sang kasugtanan ang probinsya sang Negros Occidental sa pagbakal sang COVID-19 vaccine. Kaya na dire, ginpalayag ni Governor Bong Lacson nga may 27.5 million nga ginpain action Fred ang Kapitolyo Provincial gikan sa funds sang PDRRMO para ibakal sang 100,000 doses sang COVID-19 AstraZeneca vaccine action Fred. Ang atong nga sa Bacolod 300 milyones eh. Yes, 300 million action Fred kiti as a whole kitaya. Pero si Gov Lacson niya province of Negros Occidental kay mo pa ng plano action Fred after sinasang 100,000 doses istoryaho naman ang mga alkalde sa kada banwa kag syudad kung paano sila ma-assist ano ang pwede mabulig sang Kapitolyo para sa pagbakal sang ila action Fred nga vaccine para sini sa ila nga nasakupan. Kaya mo tambal action Fred sang AstraZeneca Pharmaceuticals Philippines nga ginhambala na si Gov Lacson pagperma na sang multilateral agreement sa pagbakal sang AstraZeneca bangod nga tikinanglan na action Fred kiti inagaway na daan actually ang iniga komunikasyon through email nga nabaton sang aton sini Kapitolyo Provincial Enero 11 action Fred halin mismo dito sa United Kingdom kay United Kingdom based company ini siya. DocuSign ang tawag action Fred sa mga kontrata nga nagalaki action Fred o kung nagkabig bilang pinakadasing nga pagproseso sa kontrata pagi sa pag-upload, pagperma, kag pagpadala sang dokumento balik dito sa UK. Tisunod sa gobernador, una nga magbakal ang probinsya sang 100,000 doses ng bakuna para sa 50,000 ka mga Negrosanon. Pero emphasize ni action Fred nga mga frontliners under government ang ila sini nga unahon nga hatagan. Yun siling panilaksanasyon Fred nga sa masurod nga pagbakal, posible nga malakip na ang iban nga mga local government units kag pribado nga sektor diriman sa Negros Occidental. Ti amo nga natawag action Fred nga mataamat kag ti palaligban sa karon sa mga gagmay action Fred nga LGUs
kung di nila kuhaon ang ila sini nga budget. Amo naman ang uso nga usapin kung baga Action Fred no. Pila ang mabakal nga vaccine kag sino ang mahatagan sang vaccine. Kag kung saan o pag Action Fred maabot kung si Vice Mayor Elcid familiaran pa. Although nga mayara na sang vaccine, pero posible bulan pa Action Fred sang Mayo o kon Hunyo ini Action Fred maabot. Ang iba niya nga pungsod, damo na sang nabakunahan, may mga naga-second doses na, pero kita direya sa Pilipinas, still, nagapamangkot gyapon sang national guidelines abi, kag nagapamangkot pa kung paano kita kabakal. Actually din, wala kita mahimo, ulat kita. Kung may mabilin nga 18%, tulutungaon pa ina sa pigado nga mga pungsod, kaya mati, negosyo ini mo. Kung ikaw nakatukib sini, dako ini nga manggad. Ti kon ang gabakal manggaran nga pungsod, diin mo unahon ang cash o kon wala kasiguruhan. Ti kun di ang manggaran nga pungsod, amo ina nga dito sa Canada, kag iban nga mga lugar, tapos ng iban, kita ya gahulat gyapon. Correct yun, Action Fred. Kiti negosyo is negosyo mo. Amo pa na nga nambal sang iban, ngiti sa subong, may mga may mga supply pati kung paglambot rin Pilipinas 600 pesos 600 plus pesos in Action Fred duha na naka-doses kaya mo nang kinahanglan duha ka dose Action Fred so silingon mga 300 plus man ang per single doses pero syempre kung hindi nagyapon Action Fred pag ilibre sang aton sining gobyerno provincial abi or lokal nga panguluan sa siyudad sa Bacolod di alang-alang idyapon sa Action Fred ang aton siniwag kauturan nga mga pigado. Kay 300 pesos will be 300 pesos. Pwede na nila Action Fred mabakal sang sudan. Pwede na mabakal Action Fred sang bugas para kalanon nila. Kung damo ko sila sa isa ka pamilya, paano na lang. Pero Action Fred, amo parang ginatunan sa ato naman nga mga eksperto, ang ginatawag nga herd immunity. Nga para sa Action Fred, kuno sang pool testing, nga hindi mo silingon niya, hindi literal, nga ang isa ka barangay, pati gayunan sang pool testing, panan sila ang ipaidalom sa RT-PCR test. Pareho na Action Fred sa herd immunity, sa isa ka barangay abe, maselect na sila sang mga persona, mga pumuluyo nga tagaan sang vaccine. Tapos siyempre Action Fred, the virus will go away, kumbaga, ika nga Action Fred, amuna no, hindi na kinahanglan nga ibakunahan pang iban, bangon nga do maproteksyon na Action Fred mapalibutan na ang ina nga komunidad o kung ina nga barangay sang mga ginpatigayunan sang vaccine Action Fred. Pero napamangkot is ang ina nga tawo Action Fred no protektado lang siya sang COVID-19 pero base mahimo pang malatnan siya o kung mangin carrier siya Action Fred halinaw naman liwat sa nadula si Action Eden, aber kadtuan ta sa aton special communication. Importante man niya. Ang iba naton nga mauton nagasilingbaw adlaw-adlaw COVID-19. Dula ka mahimo, kaya muning balita Ari na siya. Action Eden, come again. Correct, ina-Action Fred. Kung sita gani pa mga kapante, doon nakapoy naman ta balita sang ginatawag na COVID-19. Pero this is awareness Action Fred no yung kinanlan mabalaan sa atong sinmga action basi available ng vaccine basi dugay-dugay mambal ang gobyerno nga okay mga tag na kami sang libre nga vaccine aring mga requirements aring mga masunod so dapat yun nga magpamati aton sinmga action sige lang kay ti ginahimo taman ang aton tanan nga ikasara nga at least somehow Action Fred no hindi bala magmukhang negative gidya ang pagpalayag natin sang balita Action Fred nga sa ginatawag nga COVID-19. Pero sige lang, amo Action Fred no, ang buhay-buhay. Pero habang may buhay Action Fred, tuloy ang aton nga pagpanglakaton, tuloy ang padayon Action Fred, ang aton nga pakigbato man sa kung ano man ang mga unos Action Fred, ano man nga problema ang ihatag sa aton. Bangon nga may purpose inatanan.
Pero going back diri sa palibot sa syudad sa Bacolod, of course, tawhay na Nawat Action Fred ang Bacolod City Public Plaza, bago ng mga kiosko nga nagabaligya alan to sa bulan sa Desyembre tinalikdan nga tuig ang naghalin Action Fred, no? Wala na nakapanghimo sa sila kagkabay pa nakabawi-bawi sa sila sang ila Action Fred nga rinta kag Pulaw Bugtaw sa Diraman nga area. Pag sa aton siniwag action ha, please lang ha paghalong-halong gid kag ti mangayo kita sang update karon bangod kagapon Action Fred ang Bangga 12 Bridge ang padulong sa syudad sang Silay northbound ang ginpasira Action Fred bangod nga nag-crack Action Fred, delikado kayo agyan kag we understand ang ini nga taytay Action Fred ang isa man sa ginabantayan nagligad dito nga pag-ulan kag pagbaha sa Northern Negros bangod nga ginalapawan Action Fred no sang tubig o kon ginatupungan. That's why nga wala kita kabalo base nga tungod sa mabaskog nga current sang tubig Action Fred rason nga nag-crack ini kag ginpasira bangod delikado na Action Fred nga agyan. So mayo gani na notice kag nakita gilayan sa aton siniwag action ang gaangay nga problema para likaw na sa ginatawag na disgrasya. Sa ato naman nga mga ka-action para sa complete nga management sa inyo sininga liver detox, mag-DTX 500 sa kada adlaw kaya DTX 500 Observation report kag ibang nga balita halin sa Patrol Action Eden Aboso. Una sa balita una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 4:25 na. Mga balita naton sa palibot sa syudad sa Bacolod. Pila ka mga impormasyon angot sining mainit nga mga bulubalita makatalaka pero kinahanglan talakayon ang COVID-19. Mabugnaw ang kagahon, bangon ron, aber, pulo pamahaw kamo, luto kamo laswa. Nami ning laswa karong aga, inablang laswa nga kulo kumplito gid. May tugabang, may takway, kalabasa, talong, okra, kapayas, butangan mo green shell bla. Pagkatapos magbakit abo ang pagkaon mo, parisan mo sang sinugba nga bukaw-bukaw, sos. May sinamakan ka, sulusaw-saw mo na. Pusaan mo sa kutitot mga limak bilog nga makabatyag kahang ang dila mo ng balhason kabala. Sus sa kanamit. Na maumpawan ang katugnaw. Ang gaserve si mo ga pulo pangilay gid. Ga short slipot, ga guwapusod. Akalain. Action Radio Philippine Standard Time las 4:26. Una nga hutong sang aton sini roll call. Karon nga kagahon. Kay Banisa Mayo, good morning. Milili Oligo, nga upod live sa Action Radio. Kay Rosalina Arellano Espadero. Kay Jaja Castillon Sobroso. Kay Jan Iskira, ba sa Mandaluyong siya monitor. Si GM Asdilio Banaag. Kay Alex Puentes. Kay Lito Siconde sang Kingdom of Saudi Arabia. Kay Teresa Kabansagan sa Bacolod. Subong man kay Angela Liarte gayon dato ba dira sa barangay Tutong barangay Pilisa, kay Maria Victoria Labides Escobar, kay Aida Alunan good morning. Subong man kay Lia Cordoba, kay Huma Lumina, kay Joby Artagame, kay Jasin Nunez. Happy birthday ko na sa magulang niya Dexter Nunez karon nga adlaw. Kay Melchorita Pereira, kay Anthony Hugos, kay Jore Montiliano, bao si ako maldita rin siya, nagamonitor sa Hong Kong, kay Jenime Villaflor Toledo, kay Pili Proilan, good morning. Na una nga hutong ina, sang aton sini roll call,
karon nga kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:28 na diri kita anay sa aton mga plantador kabudlay gid hina gid ang produksyon abe karon nga tuig gamit kamo sang unique complete fertilizer sa inyo. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod. Sa time las 4:29 na. Mabalik kami pagkatapos ini. 10.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Low pressure area ang nasiplatan 240 kilometro na bagat na nasidlangan sang General Santos City. Tail end sang frontal system ang nagaapekto sa Eastern Visayas. Amihan ang nagaapekto sa Luzon kag nabilin nga parte sang Visayas. Ang bilog nga Visayas maka-eksperyensya sang magalumon nga langit nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagdaguob bangod sang tail end of frontal system. Sumuman, amihan ang Occidental Mindoro kag Palawan lakip na ang Kalayaan Islands maka-eksperyensya sang magalumon nga langit nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod sang amihan. Kasarangan tubtob babaskog nga hangin gikan aminha na sidlangan ang babatyagan sa Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan lakip na ang Kalayaan Islands nga may kasarangan tubtob mabalod nga kadagatan. May low pressure naman ay porteho. Wala pa kita maumpawan sa padayon nga pagtupa sang ulan man ang panawag sa mga malam sa una sini daw binabayi ini siya nga ulan. Pero bilog nga adlaw wala man untat. Sige man ang iya sini tubod kag ang hangin mabugnaw. Pertino,
kung maglagaw kabla sa gwa, susporte sa pagkatugnaw. Daw aircon man ang hangin. Pero kuidaho, kay posible magdala ini sang pamalatian. So extra nga paghalong kita kay mabudlay na. So, karon nga panahon nga daw kapigado pa, postdakan kita sang balatian, pao kabay pa, palayo lang, pangamuyo gid, labi na gid ining COVID-19. Kung mag-abot ang baksin, ti basi kung madala kita, no? Nga makapabakuna kita. Mas delikado ang COVID-19 sang sa bakuna. Kaya kung mapabakunahan ka daw, medyo may salig, ginabla. Kaya daw hindi ka malatnan, sining makalalaton, sining makamamatay, nga kagaw, virus, ining COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:33 na, ikaduang utong sa aton roll call, karon nga kagawon, kay Engineer Mungkada, good morning sa Silin Homes, kay Judge Nap Diamante, nga monitor ni siya, kay Bitilaw sa Binalbagan, kay Ruben Tampos ang LTO, kay Dr. Ray Valencia sa Binalbagan, dira kay Pare Remias Arroyo, kay Roy Barino, si Raul Alibuga galadlad na ni sa iya pamahaw, kay John Hidalgo sang Manapla, morning man, kay Pare Erning Huriliada, kay Pare Istoy Querido, good morning, may lang nga pag-monitor, dira kay Nick Barca, Cano Rivera, James Patalagsa, JC Sindico, Monsing Syukon, kay Joel Peredo, kay Roger Aguirre, kay Lori Apurado, kay Jobert Carion, kay Mayor, kay Jutay Pascua, kay Lorene Canson, kay Buniad Bincula, kay Bibi Tan, good morning, kay Engineer Nariel Bantayda, kay Jerome Solinap, good morning, balangon na kamo, adlaw ron. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:34 na, kay Warlito Nisya, kay Brit Hart Tunato, kay Jaja Castillon Sobroso, kay Kent Bulakha Juanisa, kay Johnny Porteliano, good morning man. Damo ang nagaupod sa aton karon nga kagahon tugnaw bugtaw ron. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:35 na, daligid lang. Hindi ka mo magkalipata sang libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon. Alas 9 sang aga, tub-tub alas 3. Pamatian namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na, minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagdudlak sang ayaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo, padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Tupa sa ulan, gahumok ang duta, amo na nga may mga nagkalatumba nga mga kahoy, may mga landslide kita. Tidi sa Bacolod, kag ang report ni Executive Assistant Jo Marie Vargas, Cluster Head sa Bacolod CDRRMO, natumbang isa ka puno sang Star Apple malapit sa Bata Elementary School sa Barangay Bata, kag natumbahan ang 3 ka tricycle. Pero wala man sang dako nga halit. May report man ang CDRRMO nga may natumba nga puno sang kahoy, paho, kag pinakadako nga puno sang sambag sa Pip Road, Barangay Takuling. May natumba man nga poste sang PLDT sa area sang Dalan Lacson, San Sebastian. Puerte, no? Amo na basta nga sige balang tupasaw lang, gahumok ang duta, labi na sa kabukiran ay halong gikamo sa landslide.
Kay kon gahumok ang duta, tiga us-us ng duta. Tiyan mo na kasi nga may mga landslide. Plus ang dalom may tubig, may baha. So, dugangan man sang bisyo sang siniko, hindi maintindihan. Ang brownout nila, hala, patay, siga. Appliances mo guba. Ano na lang ning aton man? Daw hindi na maintindihan. Ang serbisyo daw hindi amo. Bayad ka man dako, perte ka dako sa sukot, tukos ka man sang bayad sa kuryente. Ang serbisyo hindi amo. Pangguba pa appliances ba, ano man? Ano natabo, wahapen sa natabo sa serbisyo sang Sineco. Dapat siguro may araan na pag bulo-baylo management ang Sineco, no? Kinanglan ang mga konsumidor nga nagaantos na, dapat nga mag-isa na. Magugpong na kamo. Tawag nga mo to sa Malacanang nga paislan ang buon na lang i-privatize na lang ng Sineco nga ni. Basi may makapot sin ang mayo ang ila sini nga serbisyo. Pero sa basiwa bla prime router. Di kundi hindi masarangan sa basiwa. Ang iya serbisyo lawlaw. Ngin buslan sang prime router ti panilagan ta naman kung ano ang serbisyo sa prime router ni. Kung mayo kung hindi. Tiyan mo maning Sineco ti kung mag-amo ni nga opisyo ya. Imbis nga makabulig siya sa konsumidor kay membro kuno. Hinalitan niya ya. Ang mga appliances sila pangguba ya. Ti din kakitas na. Ay, pwerte daw hindi maintindihan ang mga pang-serbisyo na dire. Kooperatiba ko, no? Membro kita. Daw hindi man. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39 na. Uy, nag-upod gali kita ha sa kalisod sang pamilya, sang barangay kapitan, dira sa barangay Jis, Dexter Yap, no? Sa isa ka hospital sa Bacolod kahapon sa Ugto, suno kiligan ng mga barangay president, Councilor Lady Grace Gonzales, ini nga impormasyon ang ginpalabot sa iya sa barangay secretary sa barangay Jis. Ay, so. Inahulat pa sa pamilyang kabangdanan sang kamatayon sang kapitan. Gaupod kita, may ang kabuhi isang tao, hindi man mo na mapaktan. Buwas damlag, kung may balatian ka, di ka ba pa nga, hindi naman COVID-19 ang resulta, sining kamatayon sa isa ka barangay kapitan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:40 na. Ariglado standby ka mo anay, hindi maghalin, mainopdanay pa kita, unahon ko lang ang aton sini paid program. Please standby. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Ito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sanay mo ang kahintangan. Responsable at ang balita. Kagaya nga na morning, bilog nga dakmadwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa ito mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, 1 oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig,
Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ano na kailangan. Responsable ang pagbalita, kagaling na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:53 na balik kita sa aton pagpangalagad karon nga kaagahon. Ba, siling sang National Bureau of Investigation ang kamatayon sang isa ka flight attendant nag-ulo at tagawa. Ano ayan ang atag dire? Ikadua nga pag-autopsy, linubong na, inotopsy pa, wala kasiguruhan kung anong kabangdanan. Wala pagid lang nga masiling ka. Amo na ni ang ginkabangdanan sa kamatayan. May ara siya gitawag may nag-impon nga kung ano nga bagay sa lawas niya. Wala pa kasiguruhan Kaya wala man siguro silang sa NBI niya daw may ara na mauluatag. Ano ang matag sa kamatayon? Para mabalaan ta, natural nga kamatayon o kung may foul play. Amo mala na, ang luyag may balaan sang pumuluyo kag sumuman sa mga pamilya kag ginikanan sang flight attendant. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:54 na, ikadua nga utong sang aton sini roll call karon nga kagahon. Kay Warlito Nisha, good morning. Kay Britthard Tunato. Kay Jaja Castillon Sobreso. Kay Kent Bulakha Wanisa. Kay Juni Portiliano. Banaag Espanyola Danilo Jr. Kay Rone Sidayon Gordon. Kay Sinaida Nisha Valencia. Kay Evelyn Pamusino. Kay Ronald Saldivar. Kay Jocelyn Libuon Dispo. Kay Lorito Armas Bidaha. Kay Steve, ari na siya. From Australia with Love, sa Sydney, Australia. Kay George Lane K. Gani, sa Payaw. Nagalantaw ko nun si Lula, morning the same mo. Kay Fitz Albert Noel. Kay Dana Alojado. Kay Mila Sang Celine Holmes. Subuman kay Ray Mahinay Atibagos. Kay Rolly Gonzaga. Kay JP Martinez. Kay Ibon Bosher, morning ko na sa pamilyaya sa Murcia, halin kay Ibon dito sa Germany. Kay Fitz Albert Noel, good morning man. Subuman kay Eddie Laos, ari na siya. Nagsulod na, kag si Dilia Liabe. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:55 na sa mga mangunguma naton. Good morning, kamusta? Budlay gyapon, wala sinuptan, nubo kayo ang produksyon. Ari ay, karon nga tuig, gamit na kamo sang unit complete per pila ka text message nga daw ginakulbaan gihapon ang aton mga pumuluyo dito sa norte nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental. Aligmat lang. Ang tanan dapat magpreparar na. Kung daw medyo gahilay-hilay ang balay, bantingan na. Hindi kita magsalig. Kaya man ang panahon niya hindi ni masaligan. Magsiling silang daw mauntat ang ulan. Wala man na kasiguruhan. Bangod, may low pressure area kita. Bangod sining low pressure area, posible hindi man siya mag-develop bagyo kahit matugnaw. Gakatunaw malang kung kaisa mga low pressure area,
Pero ang pagtupa sang ulan niya nga padayon, delikado. Amo na siling ko kaina, samtang padayon adlaw-adlaw nga nagatupa sa ulan, gahumok ang duta. Amo na bisan ano kadako sang kahoy kakapugday. Amo ina nga sa mga kabukiran may landslide. Bangod adlaw-adlaw mo, tigahumok siya nga gahumok. Delikado ini. Sa mga nagabiyahe bala, lantaw-lantawan nyo man ang mga kabukiran, ang pilas nga inyo ginagyan, wala man naton ginapangayo, basi gulpi lang bala, kag humagmak ay kadelikado. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:58 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Don't not just throw away questions and statements. Kasman ang aton siling nga Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya e pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon sa pagluntad sang kalamidad.
Gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsoc's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag-adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay ano nga kahintangan. Responsable at ang balita, pagkain na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ninatabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, 1 oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na Ni Erames Siniel, kay Maria P. Marabilia, kay Rimar Biranyo Lingoste. Pamilya Lingoste kuno sa Gaymit La Carlota, good morning. Kay Kapitan Emilda Hamelo Bangwanga, Kap, good morning. Kay Apol Alvarez Tade, kay Yolanda Alcayaga Galyegar, good morning man. Areglado sulo standby lang kamuda, mabalik ako, unahon ko lang ini, ang isa naton ka paid program. Please standby.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order, Executive Secretary Major Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagkain na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Nabilin, isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Erwin Gonzales sa Maauda, good morning. Kay Mon Lisay. Oh, matugnaw ang kagahon, kapi-kapi na kamo. Dr. Alfred's Green Coffee ang aton gina-rekomendar. Nga aman, tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. Kay Sinika Mahilom da, good morning. Kay Dodge Dalida. Dire kita, balita naton sa Kapitolyo, maayo nga resulta sa meeting sang City Mayor subong nga adlaw, angot sa pagbakal sang COVID-19 vaccine ginalauman ni Gobernador Lacson. Balita Kapitolyo. Detalye sini upod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Nagalaom si Negros Occidental Governor Bong Lacson nga mangin maayo ang resulta sang patikayonon nga Zoom meeting sang League of Cities of the Philippines nga pangunahan ni Bacolod City Mayor Bing Linardia bilang presidente subong adlaw. Ilas nga pagkaistoryahan ang plano nga pagbakal sang bakuna kontra COVID-19 sang mga local government units akon LGU. Suro kay Lacson, may mga syudad sa Negros Occidental ang nagpalayag na sang interest nga magpainman sang ila kaugalingon nga pundo para ibakal sang sini nga bakuna. And in fact, there will be a meeting with the League of Cities of the Philippines with Secretary Carlito Galvez. So that is the meeting arranged by, of course, its President Chairman, Mayor Leonardia, with the members of the LC. Sa 12. Kahapon, ginpalayag sa nga DILG nga taranman nga mga LGUs sa bugos nga Pilipinas ang nalakip sa National Government's COVID-19 Vaccination Program. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo, Aksyon na Marlon Hinovaya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16 na. Oy, sa aton mga utod bala, kung may mahikapan kamo nga bukol sa lawas, ining mga tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man.
Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Kay Milvin Piñapelda, good morning. Kay Cathy Beer, good morning man. Aber, diri kita, standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap na ton resulta sang Small Town Lottery. First draw, unang bula, 18-34. Unang bula resulta, 18 kag 34. Second draw, ikaduha nga bula, 5-34. Ikaduha nga bula resulta, 5 kag 34. Third draw, ikatatlo nga bula, 23-4. Ikatatlo nga bula resulta, 23 kag 4. Aber, rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 655 kita. Ang jackpot 89,651,028. Winning combination in any order 46, 44, 36, 35, 43, 41. Resulta sang 655 46, 44, 36, 35, 43 kag 41. Sa ilo kita, 645 ang winning combination. Ang jackpot anay, 12,805,564. Kombinasyon in any order, 21, 42, 17, 20, 37, 1. Ang winning combination, 21, 42, 17, 20, 37, kag 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag
sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila.
Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Iko, kay Pilinora Olivero sa La Castillana, kay Christian Rua, kay Alma Agravante Sabater. Good morning, man. Thank you, Gid. Nagaupod sa aton karon nga kaagahon. Diri kita, balita naton sa City Hall, istrikto nga monitoring sa mga merkado sa Bacolod angot sa road clearing operations ipatuman. Balita City Hall. Detalye siniupod ki Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Mga Aksyon Fred, ginpahayag na Executive Assistant Ernesto Pineda nga nagsugot na mga market vendors sa Libertad Market angon sa strikto nga pagpatuman sang road clearing operations sa Aksyon Fred sang DILG. Ini matapos ang pamulong-pulong ni Pineda sa mga market vendors angon sa mga concern na kag problema sa mga merkado. Suro kay Pineda Aksyon Fred, strikto nga monitoring ang patigayunon sang syudad sa mga obstruction sa dalanon sa mga merkado Aksyon Fred para makakomply sa mando sang DILG. Sudo kay Pineda, nagsugot ang mga market vendors nga hindi pag-iakupar ang dalan sa pagbalik Aksyon Fred kag nagpasiguro man ang Barangay 40 kag ang Police Station number 6 para magbulig sa sininga kampanya Aksyon Fred. Natalada nga padulungan ni Pineda ang bayan naman sa Central Market kag Burgos Market para hibaloon ang ila sini nga mga problema. Topic ko namon implementation sa memorandum sang DILG nga ang dalan di pagbaligyan ang dalan jaga ang sidewalk ato na okay naman sila nga kinahanglan mapasulod nila sa ila baligyan. Nabatian si Executive Assistant Ernesto Pineda. Halungan gid ang aton nga ikaayong lawas ila binang karon nga COVID-19 pandemic gani mas pabas
Action News sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:33 na. Kaya Rizal Yanis da sang Alicante Ibi Magaluna nagamonitor man na muning kuno kay Kano Lianes. Mabalik kami pagkatapos ini. Cellphone Plus. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 SARS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang batusan subuman kay Elizabeth Malaka Gamala ba birthday sa anak niya si Pauline K. Gamala ika-26 katuig nga pagsukat karon nga adlaw. Si Win Salanga birthday man. Win Salanga nagahiwat man sa iya kaadlawan karon nga adlaw. Mayo no. Regalo daddy ya bagong cellphone ba 40 si Win.
When happy birthday, Ged. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:38 na. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Ning bada kay Imbong Jocampo, kay A.G. Bilaho. Happy birthday kuno kay Ojal Binuni Laho. Kay Bibincio Salcido sa Barangay Mansilingan, naga-monitor man. Kay Rudelin Alvarez Bayabado. Good morning. May lang nga pag-upod sa ato na tagsagid kagahon. Diri kita, balita naton investigasyon sa kaso administratibo sa pulis Silay, naging reklamo nga nagpalupok sa itong Disyembre 31, tuig 2020, nagapadayon. Si Action Brian Murdin may report. Action Brian, please go ahead. Mga action na Fred, padayon sa gihapon ng investigasyon sa kaso administratibo batok sa pulis na assign sa Silay, naging reklamo sa tong nagligad nga 31 sa gabi nga nagpalupok sang armas luthang. Suno kay Police Chief Master Sergeant Edgar Magbanwa, Chief sang Provincial Internal Affairs Service o CONPIAS, apisar nga may ara sila nga duha sang affidavit of non-interest. Inigihapon padayon nga pag-imbestigahan action Fred kung ano kamatod ini. Dugang pa ni Magbanwa ang nakuha nga slug kag blatter sang tagreklamo amo ang nagaserbi nga ebidensya o kon basihan karon. Madumduman ginreklamo ni Arlen Torres, si Police Executive Master Sergeant Renzi Lambayong na nagpalupok sa iyang armas luthang antes pa naman ang bag-ong tuig. Inang balita ini sa Action Brian Morden naga-report. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:45 na. Kayo si Vidal alias Gamay sa Barangay 39, inatamyaw ka ni Sunya, Baira sang Rosal, Takkuling. Mga blatter entry pagkatapos ini. Aragay! Kasakit. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa militon. Mga balita nga dala inspirasyon, Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon niya nagkapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa servisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita
Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Action Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse matuod na mensahe wala sa ginadampigan Padayon Action Radyo Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action. Jubal Trinidad nga monitor sa Kabangkalan kay Jun Kasaig sige kay Dolores Kasaig kuno sa ginigaran nga monitor 24 oras Evergreen Herbal Capsule. Ano ang epekto sang Evergreen? Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, Ari kita, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalag sa record sang aton kapulisan. Balita sa patrol. Upod kita kay Action Eden Aboso. Action Eden! Action Fred arestado ining top 3 sa Dr. Targilis to isa ka high-value individual matapos ang bypass operation nga ginpatigan sa aton sinikapulisan alas 9:45 kagabi sa Barangay Biniquil, Siyudad sang Kabangkalan. Ang suspetsado ang ginkilala kay Nicole Tagamolila kag ti Amonisation Fred ang top 3 sa Dr. Targilis kag nakuha sa iyak ang napulot na kung 11 tanan kahit sealed transparent plastic sachet sa ginasuspetsuhan Cebu, valor 45,000 ka pesos kag iwan pa nga drug paraphernalias. Ining operasyon ang kaupodman sang Kabangkalan City PNP kag sang NOCPO Provincial DEU Action Fred. Ang ining si Tagamolila priso karon sa custodial facility sang Kabangkalan PNP. Sa siniya panahon, importante ang ikayang lawas. Agad malikawan ang mga balatian, dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Mag-inom sang Santo Plus Gold. Balita alin sa patrol, ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:52 na. Dira kay Arabilia John Sanchez, good morning lang. Subuman kay Maria Teresa Paras Barrientos, good morning lang. May lang nga pag-monitor tagsagid kaagahon. Ba, may binagubag ko nga ginbuksan ang National Bureau of Investigation sa kaso sang flight attendant mala
may ara kuno sang powder sang Shabu sa among hotel sa diin nasapwan patay ining flight attendant. Gamat-amat na abre kung sa NBI pa. Daw gamat-amat atag na ang kamatayon sa among flight attendant. Nga ginatingwa gid ka ginapanawagan sang iya sini mga ginikana. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog na makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang Radio Philippine Standard Time, las 5:58 na. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1
nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,